The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Palayag naman sa kanginan ining aton matag-adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga programa naalad ini sa pagpamanandong sa puno sa Ginoo sa tinutuyo nga magdugang aton ihibalo kag subong man magtubo ang aton pagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manuluwas ang aton mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos pakig-upod kamo sakon sa pagpamalandong naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa mga Salmo Kapitulo 20, kag akon pagabasaw ng versikulo 1 sa sining nga dinalan sa kasulatan. Salmo 20, 1, ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton, ang Ginoo magasabat sa imo sa adlaw sang kagamo. Ang ngalan sang Dios ni Jacob magpahamtang sa imo sa itaas. Ang yadto nga kalantahon, ginahalad gid ato yadto sa inyo. Kag katahom sang mensahe sang kalantahon niya ato niya ginpamatian bag-o gid lamang. Kagabay pang ang mensahe sa ato nga kalantahon makaaman gid sang aton mga tigipusoon subong kag pangunahuna sa pagpalapit naton sa Ginoo paagi sa pagpamalandong sa ibla niya pulong. Yadto nga kalantahon ginatiguluhan trust His heart. No? Aton nga pagasaligan ang tagipusoon sang aton nga Ginoo. Kay kon aton gid nga usisaon sing maayo wala naman kita sing iban pa nga saligan kundi ang Ginoo kag ang iya nga pamalakad sa aton nga pagpangabuhi. Madamo sang mga butang nga nagahitabo sa aton kag ang kamatuoran diri nga makita naton karon sa pulong sa Ginoo kag subong man sa kalantahon niya aton gin pamatian amo nga tanan-tanan ini nagapanghikot para sa aton nga ikayo. Kagayan may mga tinion nga hindi naton makita agid sing klaro ang iya nga plano nga ang gintugutan niya nga matabo ang ini nga mga butang sa aton nga mga kabuhi. Apang sa tunga sini aton gid gali nga hatagan sing dako nga pagtamod nga ang aton Ginoo tam-an ka alam nga makahimo siya sing sala. Kag subong man nga tam-an siya kaayo nga mangin mapintas para sa aton. Kag tungod sini ayan hindi man aton maintindihan ang mga butang nga nagakahitabo sa aton kabuhi. O kung hindi man aton makita kuno ang iya kamot nga nag-diriher kag nagagiya sa aton. Apang dapat gid nga saligan naton ang iya nga tagipusoon, ang iya nga mga pagpanghikot sa aton kabuhi. Ang silingon sini nga tuuhan naton ang iya balaan nga pulong. Nga amo ini ang nagabugna sa aton sang pagpanghikot sang Ginoo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Gani nga kun aton nga taon no kag aton man balang ma-experiencean sa aton nga kabuhi subong sa kay Job nagambal siya nga ang tawo natawo ini sa kagamo no kag tungod sini wala na kita sa iban pa nga palapitan kundi ang aton gid lamang nga Ginoo. Kag amo man ini ang ginasaysay sang pulong sang Dios sa aton diri sa Salmo 20. Aton pagatun-an kag pagapamalandungan ang inisubong dinalan sa kasulatan kag ining mga pagtulun-an niya aton subong pagapamalandungan ginatiguluhan naton ini truths in times of trouble. Mga kamatuoran nga dapat naton nga pagkaptan iga kabuhi huptan sa aton tagipusoon sa tion nga mag-abot ang kagamo ang mga kabudlayan ukon mga kapiutan sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kung aton nga usisaon ining Salmo 20, isa ini ka salmo
nga ginsulat ni David. Kag sa iya pagsulat diri kun aton ining basahon ang bilog nga salmo, makita naton nga madamo sing mga kapiutan nga iya gali nga nexperiensyan sa iya nga pagpangabuhi. Apang isa diri kabutang nga makita naton nga sa tanan-tanan nga kapiutan nga iya nexperiensyan, ang Ginoo nagluwas sa iya, nagbulig sa iya. Kag tungod sini nagpasalamat sa Ginoo, nagdayaw sa Ginoo, kag nagtubo pagid ang mga butang nga iya nga nibaluan na tuhoy sa aton nga Ginoo. So mo inigili ang rason nga dapat naton nga iabi-abihon ang mga kabudlayan nga nagaabot sa aton kabuhi, nga dapat naton atubangon ang mga kapiutan nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Kay una sa tanan, ginbugay ini sang Ginoo sa imo kag sa akon. Ti sa sini nga tion, ining ginatawag naton diri subong nga COVID-19 pandemic, hindi ini lahog-lahog nga klase sang ginatawag naton masakit. Kag tamaan kadako ang pamahog nga ginaatubang naton tungod sini. Kag may mga tinion kun kaisa nga nagasala kita kung anong imuon gid naton. Apang katahom kay bilang isa ka Kristohanon, may pulong kita sa Dios. Nga amo ini ang naghatag sa aton sing kasanag sa tunga sa kadulom sang aton nga pagpangabuhi. Amo ini ang naghatag sa aton sing paglaom sa tunga sang kapigaduhon sang aton nga pagpangabuhi. Ti kun aton nga usasaon sa sini nga dinala sa kasulatan, suno sa kay David ri, ang Ginoo magasabat sa imo sa adlaw sang kagamo. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa aton ang kamatuoran diri nga makita gid naton sa sini nga dinala sa kasulatan, nga amo sini nga kun ikaw Kristohanon, ikaw tumuluo, ikaw anak sang Dios, may mga kagamo gid nga magaabot sa imo nga kabuhi. May mga palabuton gid nga adlaw sang kagamo. We are not exempted from troubles in this life. Amo ina ang kamatuoran nga makita naton sa sini nga dinalan sa kasulatan. Apang sa tunga sini, walay sapayan nga madamo sa mga kagamo nga ginatubang kita, ang Ginoo gali amo ang magasabat, magatipig, magabulig, kag magaluwas sa aton sa adlaw sang kagamo. So kung aton gili usasaon, masapuan naton kag makita yan naton sa pulong sa Ginoo nga bahin sang aton kabuhi, ang ginatawag naton kagamo. Now, normally we don't like and we don't hope for trouble. Wala kita nanamian o kung wala kita naghandom nga mag-abot ang kagamo, ang kapiot o kung ang kabudlay sa aton nga pagpangabuhi. Nga mo sina. Kay nibaluan naton nga ang ini nga mabutang nagadulot inising kasakit kag subong man kasubo sa aton. Kung mag-abot ang kabudlayan, mag-abot ang kapiutan, tamaan ina, kamasakit, kag subong man masubo nga kaimtangan. Kag tungod sini, wala kita naghandom nga mag-abot ang ini nga mga butang o kung wala kita nagalaom. Apang sa piyak kabahin, bahin man ini sa aton gali Kristohano niya pagkabuhi. Troubles are part of our Christian life. Ti magambal kita sa pulong bala nga troubles, madamo sing mga kapiutan nga aton ma-experiensyan. Hindi lamang ang mga di tumuluo, kundi bisan pa ikaw kag ako nga mga tumuluo nagaabot man ang mga kapiutan o kung kabudlayan sa aton kabuhi. Ginakabig ko ini nga mga 5Ds sa aton nga kabuhi. Ti ano ining mga 5 ka mga letter Ds, no? Mga kapiutan o kung kabudlayan nga nagasugod sa letra nga letter D,
no? Una diri, diseases. Naibuluan naton nya kung mag-abot na gani ang mga masakit sa aton yang pagpangabuhi kabudlay gid. Hindi lamang mapiktuhan ang aton nya lawas, kundi pati ang bulusan naton. Kung kaisang relasyon man naton, nagakapiktuhan man sini tungod sang masakit. Ti una pa lamang ina sa 5 ka mga ginatog naton letter D's sang ginatawag naton diri troubles in life. Ang ikadua diri disasters, natural calamities. Wala kita nagalaom o kung naghandom nga masunugan, mabahaan kita, no? O kung ano pagidra nga mga kalamidad nga mag-abot sa aton nya nga kabuhi. Pero may mga tinion gid. May mga Kristohanon nga nagaabot ang kalamidad sa ila kabuhi. Kagbahin ina sa aton nya pagpangabuhi. Wala sa payan nga wala naton ina ginhandom. Ti anong ikatatlo? Deaths. Kamatayon. Baw ko maisa pa ka butang nga tamaan gid kabudlay nga maka-cope up kita suno sa mga nagatuon sang pangabuhi balasang tawo, inang ginatawag naton gili death of a loved one. Kung mapatay ang asawa o kung ang bana, isa ina siya sa pinakamataas kuno nga stressor, no, sang pagpangabuhi. Kung bayaan kasi mo pinalangga, ti tamaan na ka budlay, no? Ang kamatayon. Kag ano pagid ang ikaapat, disappointments. Mapaslawan bala kita, no? Sang mga saad, sang mga tawo, mga kilala naton sa aton yang mga palibot. Tapos hindi gili nila matuman ang ilang mga saad sa aton. Permisahan kita sing amo sini, wala man gili. Sa aran kita sing amo sina, wala man gili. Disappointments. Kag-ari pagid ang ika-5, departures. Talikdan kita. We will be rejected by other people. People will leave us. Grabe gini, no? Ti ina mga ginatawag nato na adlaw sang kagamo. Apang sa piya kabahin kung aton gali nga lantawon, makita naton kag masapuan naton nga bahin ini sa aton nya nga pagpangabuhi. Again, kung lantawon naton sa pulong sa Ginoo, we are not exempted from troubles. Kati amo nang ginambal diri ni David sa aton, the Lord hear thee in the day of trouble. Days of trouble will indeed come. And that's for sure. And another thing that is also sure is that God will defend us. God will help us. Amo ina ang kamatuoran diri nga makita naton sa sininga dinalan sa kasulatan diri. Gani kun aton gali lang taon ang kamatuoran diri nga makita naton kag masapuan naton sa sini nga dinalan sa kasulatan. Sa paghambal ni David sa aton, the Lord hear thee in the day of trouble. Anong but silingon sini? Nagpanawag ka, kag tungod nagpanawag ka, ginpamatian ka sa Dios. So God wants us to come to Him with our struggles, doubts, and troubles in life. Kung kaisa hindi kita gusto nga mulisyahan kita sa mga tao, istoryahan kita sa mga tao sang ila mga problema ya. Kati ang hambal nato ko isa, ano man yung labot naton sa ila nga problema. Pero ang aton niya ginuulain. He wanted us to come to Him with our troubles, with our struggles and doubts in life. Ang maning katahom sang aton diri nga Ginoo. Kay hindi niya kitaya pagbabayan. Hindi siya matak-an sa aton. Hindi niya kita pagtalikdan. Ayan ang sabat sang Ginoo sang aton nga mga ginapangayo sa iya, hindi amo sang aton niya ginaekspektar. Apang nibaluan naton niya sa tunga sini, ang Ginoo makibalo
mag-alay-ay sa aton, magtipig sa aton, kag ipahamtang niya kita sa hitaas. Gani kung aton ilang taon sa pulang sa Ginoo, dapat gali nga ikaw kag ako magsaligid lamang sa iya nga mga pagdihon kag pagpanghikot sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Indi gali kinanglanon nga minsindihan naton ang tanan-tanan agod nga magtuo kita sa aton nga Ginoo. All we need to do is to trust His word for us, and the rest will be okay. Ang tanan-tanan mangin maayo para sa aton. May isa ka istorya ako nga nabatian parte sa isa ka bata nga na-trap siya, no? Tungod niyang ila nga balay nasunog kag hindi na siya makapanaog. So ang iya na lang ginobra amo nga mag-abri sang bintana sang kwarto nga sa diin yara siya nga hindi siya makagwa, no? Kag tapos nagsinggit siya sang tabang. Kag nabatian niya ang tingog sang iya nga amay nga magsinggit, "Tuto, lumpat ka." Tinagsabat siya, "Tatay, hindi ta ka makita tungod kay tamaan gid kadamol ang aso sang kalayo. Hindi niya makita ang iya nga amay nga yara sa idalom." Kag nagsinggit ang iya amay liwat sa iya, "Tuto, hindi mo ko makita, pero makita ta ikaw. Lumpat ikaw kay salon ko ikaw." Kag tungod sini ang bata naglumpat, walay sapayan nga wala niya makita ang iya nga amay. Apang naibaluan niya nga iya gid nga amay yadto ang naghambal, nagsinggit sa iya, kay iya gid sang iya nga amay ang tingog nga iya nga nabatian. Kag sa iya nga paglumpat, ginsalo siya sang iya nga amay. Sa aton Kristiyano niya pagkabuhi amuman sini, we may never understand everything, and of course we will not. Kaya tinaybaluan naton nga sa ginarian papilakadlaw sang Ginoo, pahayag ang tanan-tanan sa aton. Apang sa tunga sini, yara ang pulong sa Ginoo nga nagatudlo sa imo kag nagatudlo sa akon, nagatudlo sa aton nga magsalig sa iya. Amo na importante abyan kag utod sa Ginoo nga dapat tun-an gid naton ang pulong sang Dios. Kay kamatuoran diri nga makita naton sa sini nga dinalan sa kasulatan, sa sini nga bersikulo 1. Aton ini pagapamladungan ang bilog nga Salmo 20. Sa bersikulo 1, ang aton kamatuoran nga makuha sa sini nga dinalan sa kasulatan nya mo sini, we are not exempted from troubles. On the other hand, the Lord will rescue us, will enable us, will help us, will defend us from the day of trouble. Kag tungod sini, amo iniya ang aton gali paglaom, amo iniya ang kaligunan sang aton nga pagtuo. Kagutod sa Ginoo, ang kamatuoran diri gali nga ginatudlo sang pulong sang Dios sa aton nya mo sini, He is in control. Ang aton nga Ginoo makagagahom, kag makasarang siya magahom sang tanan-tanan. Upod na dira ang mga kagamo, ang mga kabudlayan, kag subong man ang mga kapiutan nga nagaabot sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Ayhan, may mga tinion nga makambal kita nga ang ini nga mga pamahog, ang ini nga mga problema, ang ini nga mga kabudlayan, do mas dako pa sang sa masarangan tatani nga tubangon. Apang naibaluan naton nga ang aton niya kusog, ang aton kabakod, ara sa bugay sang aton nga Ginoo. Kay kung padalaan kita sa Ginoo sing mga pagtilaw
mga kabudlayan nga masarangan naton paano kita magpangayo bulig sa iya. Gani, anuman nga mga pagtilaw, anuman nga mga kabudlayan, kinahanglan gali naton nga pangayuan bulig sa aton nga Ginoo. Kay ang iya bugay tuman nga magbulig sa imo kag magabulig sa akon sa pag-atubang naton kag madinalag-on kita sa mga pagtilaw nga nagaabot sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kagabay pa nga ang ini nga dinala sa kasulatan magapadayon gid sa paglig-on sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Sa madason naman ni broadcast naton ininyo abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.